Duhang patay kag tatlo naman ang nasamaran sa nagluntad nga shooting incident sa barangay Mambulak sa Silay City, mga alas 7 kaina sang aga. Isa sa mga suspect naging kilala sang PNP, ang punong barangay sang Barangay Lantad. Yaring report ni Barbara Mijares. Sa atubang sang balay nga ginsiling sang PNP nagaserbe nga headquarters ng Team Asenso Silay sa Dalan McKinley sakop sang barangay Mambulak nagluntad ang shooting incident mga alas 7 kaina sang aga. Sa inisyal nga report sang PNP nagatindog kag ang iban sa siyam ka mga ginpang tiro nagapangape sa gwa sang ginasiling headquarters sang ginalegar ginpangluthang sila ni Kapitan Arnie Benedicto sang barangay Lantad. Ginsiling ni Lieutenant Colonel Mark Daroca ang hepe sang Silay City PNP nga positibo nga ginkilala sang isa sa mga nitiruhan si Benedicto. Sakay ini sa van kag ginasiling nga nagpaniro. May duha ka iban pa nga suspect gikan sa balay sunod sa PNP nga nagpaniro man. Tatlo sa karon ang ginalantaw sang PNP suspect. Tubong under investigation pa siya but we believe based sa personal witness natin kakina may duwa pa sa sulod. May duwa pa gid. So that's 3 in all, sir? Duha ang dead on arrival nga ginkilala sa Nay Albert Salibot kag Ronnie Piedad. 7 naman ang nasamaran kag gindala na sa ospital sa Bacolod para mabulong. Ini sila amo sa Nay Ruel Espinosa, Rick Ortiliano, Wilfredo Cuello, Jason Villeza, Joey Pomares, Glenn Gutierrez kag Jean Ray Gichi. May mga na-recover nga shell kag slug sa lugar kag suno sa pulis. Sa initial nga report, ini ang gikan sa 45 caliber pistol. Ginsiling ni Mayor Judith Gallego nga iya mga volunteers ang mga ginpaniro. Nagbantay sila sa lugar bangod sa ginaalegar vote buying. Iya ginakondenar ang natabo. Ginakasubo ko gid ang natabo diri subong sa aton diri sa syudad sa Silay. Kag ginakondenar ko gid ang kaymuano sang mga nagpaniro sini sa mga volunteers no. So, ang ilaya nga dira nga ginpaniro ginilaya ang mga kung sinong madaog dira ato niya respetuhon. Amo na nga kunya nga ginapangabay no sa tanan nga mga nga silay non no. Hindi gid magpadala-dala no sa kainit sa inyo ulo. Kung nara man kamo sa tiyak nga grupo, hindi kamo magpadala-dala no. Pag asubong man ang sa akon nga mga supporters. No dapat mangin kalma kita. No kay ang eleksyon isali ni kaagi. No, pamisaro nato niya ang aton pangabuhi, no? Pangabuhi ninyo isa kag isa. Kag ang arto bango naton, no, sa hustisya. Kay kung maginimo kita nga hindi insakto, siyempre may sarabton kita. Sining nga hapon, nagsurrender na si Benedicto sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ginsiling ni Attorney Jose Edward Chicoy Davila, Legal Counsel sang Team Asenso Silay, nga ginhimutig ni Benedicto nga siya ang gunman nga nagpaniro sa mga biktima. Willing man siya nga magpaidalom sa paraffin test. Ginsiling man ni Davila nga si Benedicto ang kaalyado ni Goles kag wala sila makahibalo kung sino ang nagpaniro. Si Kapuki already voluntarily surrendered sa Negros Occidental Provincial Police Office and is willing to undergo the paraffin test to prove his innocence. There is no residue of gunpowder in him and to prove na he never fired a firearm. Nagpanawagan man si Silay Mayoral candidate Mark Goles sang lubos nga pagpangusisa sa natabo nga shooting incident. Iya man ginhimutig nga nagaserbe nga ila headquarters ang natungdan nga balay. Barbara Mijares para sa Digicast Negros. As of press time, nagapabilin sa gwasang balay nga ginasiling headquarters ang katapo sang PNP. Sila nagahulat sang search warrant. Ini matapos nga ginbalibaran sila nga makasulod sunod kay Police Lieutenant Colonel Mark Daroca ang hepe sang Silay PNP.